komentaryo. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinaran sa mga balita lokal, Diocese ng Bacolod hindi pa direkta makahambal nga preparado na sa mass gatherings. Magagmay nga mga negosyante ginaduso nga ilakip sa financial assistance sang gobyerno. Sa balita nasyonal, kadamuon sang magapauli nga OFW mahimo magresulta sang second wave sang COVID-19. Presidente Duterte paimbestigahan ang ginalegar overpriced nga test kits para sa COVID-19. Sa balita international, 107 ka persona patay matapos naghugpaas ang eroplano dito sa Pakistan. Balita sa sports, senior Olympic official may paandam sa pagbukas ng Tokyo Games sa masunod nga tuig. Sa balita entertainment, Maxine Magalona ginako nga na-diagnose sa isa ka isang psychological disorder. Samtang sa balita espesyal, tips kung paano pakaunon ang pida nga bata. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang frontal system nag-afekto gyapon sa extreme northern Luzon samtang sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan bangod bang sang localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub bulubas kog huyop sang hangin gikan sa namagatnan ang magalunta dinhi sa Visayas samtang ang Occidental Mindoro kag Occidental Mindoro samtang gikan naman sa namagatnan tubtub na pakadto na sidlangan tubtub sa namagatnan nga hangin ang magalunta naman sa Palawan nga mayara sang makanay tubtub mabaskog nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan karon nga adlaw sa 26 degrees Celsius tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na sang aga alas 5:25 kag magatulod naman karon sa gabi alas 6:04. Ang mga balita lokal sa maglisang Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
radyo Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginako naman sa Social Action Center sa Diocese ng Bacolod nga hindi pa nila direkta mahambal nga preparado ng simbahan kung panugutan na ang pagpatigayon sang misa kung mass gathering samtang nagapadayon ang community quarantine. Sunod kay Father Chris Gonzalez sang SAC, ginpahayag sininga duwa ka mga preparasyon ang ginahimo sa karon sang simbahan. Una diri ginapreparar asang simbahan ang istruktura nga patigayunan sa mga reliyoso nga pagtililipon, kalakip na ang pagdihon sang plano kung paano mapatuman ang social distancing kag masunod ang tanan nga mga patakaran sang gobyerno agud nga mapungga na paglaptas sang COVID-19. Apang sunod kay Gonzales, isa karon sa palaligban sang simbahan ang preparasyon na sang matumuluo nga magapadulong sa simbahan kag ang ila sining binatasan sa tion sang misa. Dako karon nga pagpanghangkat sa simbahan kung paano na ipreparar ang matumuluo sa mental kag spiritual aspect agud nga masunod ang mga pagsulundan nga patuman sang simbahan. Sa pihak sini nagalaom si Gonzales nga magakooperar ang matumuluo sa oras nga pahanugutan na ang pagpatigayon sang misa apang dapat ipatuman sa gyapon ang pila ka mga restrictions. Ginapaabot naman ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang positibo nga pag-akto sa national government paagi naman sa Department of Finance angod sa iya ginapangabay nga paglakip sa mga magagmay nga mga negosyante sa financial assistance nga ginahatag paagi sa iban pa nga ahensya ukon na sangasang gobyerno. Sunod kay Gasataya, ini ang nangin kaundan sang iya ginhimo nga privilege speech sa Kamara, tinalikdan nga adlaw sa tuyo nga mabuligan ang hanay sa mga negosyante sa Bacolod kag Negros Occidental nga nangin aplikante sa camp program sang DOLE apang wala manabutan sang ginalokar nga pondo. Dugang pa ni Gasataya, mas labing maayo ko ng application kag records sang amo nga mga negosyante, ang automatic na lamang nga iga-forward sang DOLE sa iban pa nga mga sangasang gobyerno nga mayara pa sang nabilin nga pondo para sa amo nga programa. Sa nahibaluan nga magluwas sa ginpatigayon sini nga privilege speech, una nga nagpadala sang sulat ang kongresista sa talatapan sang DOLE angot sa gihapon sa among nga lihok. Nabalaka naman si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran sa epekto nga idulot sa publiko angot sa panibago nga kaso sang pagpatay nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Suno sa kay Familiaran, makabig na alarming na ini nga sitwasyon, labi na kung hindi gilayon masulbar sa mga otoridad ang among nga krimen. Duwa pa ni Familiaran, wala pa siya sang nakakaigong impormasyon angot sa background sang napatay, apang liwat ini nga nag-apilar sa pamunuan sang kapulisan sa BCPO, nga kung mahimo tutukan ini nga kaso, kakip na ang mga nauna pa nga krimen nga nagluntad sa Bacolod nga tubtob sa karon, wala pa man sa gyapon mahatagan sang nakakaigo nga solusyon. Give ko idea or knowledge about sang mga activities ni Roland Tan, no? May mga ang goals na nakita ng kapulisan naton pag tiro siya, no? Kung personal, kung whatever nga reason. Pag sulod sang COVID o tatlo gid, ganda mo nga criminalities ting way ma-solve, no? Sa previous nga mga killing. Allegedly sa mga drug-related cases. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Prioridad naman sa mga miyembro sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang pagpabakod sang ila security measures kasunod sang panibagong nagluntad nga kaso sang pagpatay sa isa ka negosyante sa syudad tinalikdan nga adlaw. Sunod kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, nabalaka ang ilahanay nga hindi matutukan sang kapulisan ang madasig nga pagsolbar sa mga krimen nga nagaluntad sa Bacolod, ilabi na sa madamo nga mga obligasyon kag trabaho nga gintugyan sang gobyerno sa PNP, ilabi na sa krisis nga gindulot sang COVID-19. Panugyan pa ni Carbon sa mga negosyante nga kung mahimo hindi lang ang ila seguridad ang hatagan prioridad, kundi likawan man ang pagpakigbahin sa mga buluhaton nga hindi man nila dapat intrahan para makalikaw sa anuman nga problema. Luyag naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mapasiguro nga makuhaan sang contact ang sinuman nga nagrensi returning residents kung matapos na ang implementasyon sa General Community Quarantine umpisa Hunyo 1.
Sa gobernador, isa ini sa mga pamaagi agon mangin mahapos ang patagayunon nga contact tracing kung kinahanglanon. Sumugod Hunyo 1, ginalauman ang pagbalik biyahe sa eroplano kag barko kag ginaantisipar man ang pagdagsa sa mga magapauli nga pasahero. Nagalaom si Aksyon nga matuman sa Civil Aviation Authority of the Philippines, Maritime Industry Authority, Philippine Coast Guard kag Philippine Ports Authority ang mga protocol sa gobyerno probinsyal nga dapat sundon sa pagbaton sa mga persona nga nagabalik sa probinsya. I say OFWs, if they are the seafarers, of course, manasakit voyage, no? That is their means of transport. Ginpangunahan naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang paghatag sang bulig pinansyal sa 270 ka mga mangunguma sa banwa sang San Enrique nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Sila nagbaton sang tiga 5,000 kada isa sa idalom sang Financial Subsidy for Rice Farmers Program sang Department of Agriculture. Ini nga mga benepisyaryo among mga mangunguma nga may ginatalaumang nga humay nga nagalapad sang 1 ka hektarya panubo. Sa bugos nga probinsya, may kapin 25,000 ka mga farmer beneficiaries ang kwalipikado sa among nga programa nga may total allocation nga 125 milyones pesos. Kabulig sa paghatag sang sining nga bulig ang Land Bank of the Philippines. Nagtambong man sa turnover sanday Engineer Albert Barogo sang DA Region 6, Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino, kag San Enrique Municipal Agriculturist Marilu Peñafel. Ginkumpirmar sang Land Transportation Office Region 6 nga nagdinaguso giman ang mga kliyente nga nagpadulong sa tagsa ka mga sanga sang satellite offices ng LTO sumugod nga nagbalik ang ilang opisina. Sunod sa kay LTO Region 6 spokesperson Riza Otayde, madamo sa wala magsunod sa patakaran nga napatuman sang LTO, ilabi na ang pag-set sang appointment antes nga magpadulong sa natungdan nga mga opisina sang LTO. Isa sa mga ginehemplo ni Otayde na natabo nga pagdinaguso sa mga kliyente sa LTO Bacolod Branch atong Mayo 20, Miyerkules nga adlaw sang nagsugod bukas ang ilaw opisina. Liwat nga nagpahanumdom si Otayde nga kinahanglan gid mag-set sang appointment kag magkuha sang transaction number agud may baluan ng oras nga kinahanglan sini magpadulong sa opisina sang LTO. Ginpatag ba ni Otayde nga renewal pagid lamang sa mga na-expire nga rehistro ang ina-cater sang LTO. Kinahanglan man sunod sa LTO nga magsunod sa mga health measure ang mga kliyente kaangay sa pagsuksok sang face mask kag pag-obserbar sang social distancing. Pero ang na-observe naman niya outside sa bahin naman niya sang mga naga-transact sa amon ng mga kliyente, daw dito sila nagasalamisag. Nguyag lang namon ipahibalo sa inyo na ang gina-cater namon nga mga kliyente nga naga-transact sa office is ang mga may-ara sang appointment. Ang kabahin sa pahayag ni LTO 6 spokesperson Riza Otayde. Naaresto naman sang otoridad ang isa ka 81 anyos nga retired police kag anong pagkapersona nga nagapanahor sa Purok 8 Barangay Agisan siyudad sang Himamaylan sadtong Webes sang alas 10:30 sang kagabihon. Ang mga nagkaladagpan ang ginkilala nga Sanday Herman Rivera 81 anyos, Jerry Gargania 55 anyos, Zalmeo Hemotea 58 anyos, Sofronio Aujero 38, Anthony Digoma 35, Rosana Gabileno 38 kag Jesus Rasco 38 anyos, tanan pumuluyo sa nasambit nga lugar. Una nakabaton sa impormasyon ng otoridad sa iligal nga sugal sa mga sospetsado. Naabtan nila mga ini nga nagahampang akto sang pusoy tong its kag madyong. Nakumpeskar sa ila poder ang set sang baraha kag madyong, lakip na ang kantidad nga 1,440 pesos. Ang mga sospetsadong gindala sang otoridad para sa proper disposition. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, dakop man ang isa ka truck nga may karga sang uling sa Sisyo Tabuk Suba, Barangay Poblasyon, Banwa sang Kawayan, sa atong Huwebes sang las 10:20 sang gabi. Ang tag-iya sang uling ginkilala kay Geniel Dinagit, 44 anyos, pumuluyo sang Barangay Tuyom sa amuman nga Banwa. Sa pagpanguna ni Police Major Lowell Garinganao, hepe sang Kawayan PNP, nagpatigan sila sang checkpoint tupod ang DNR Senro nga nakabase sa siyudad sang Kamankalan kag na-intercept ang 200 kasako sang uling. Ay nga truck ang inapanigyan ni Keith Francis Amante, pumuluyo naman sang Bikutan Tagig. Sa investigasyon sa otoridad, ang uling inbiyan ni Dinagit nga wala sang dokumento o kung permiso gikan sa natungdan nga ahensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa complete management
Mga ka-aksyon bla ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ginarekomendar ginato ni sa inyo. Kaya man karon nga panahon ang balatian pareho sa ubo, sipon, trangkaso, bisan hilanat, mga respiratory diseases ina nga mga patimaan kuno sang pangitimaan ina actually sang COVID-19. Para likaw kita sini ha, nga hindi kita bala madudahan nga may COVID-19, likawan naton ini klase sa mga balatian. Kag para dira, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ginarekomendar naton sa inyo. Manggaranon ni sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Ang kabalo-bala kamo nga ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may nakabaton ini sa mga international awards dito sa Estados Unidos. Gina-recognize ni ginakilala na sang Federal Drug Administration sang Estados Unidos. Gintagaan pa ni gani 5-year nga expiration period sang FDA USA. So puno pa ini sang B complex, ang B1 para sa aton nga nerve o kon reflexes, ang B6 para sa pabakod sa aton nga baga o kon lungs para likaw kita sa ubo, kang B12 para sa maayo nga absorption sa sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na, manggaranon sa vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Mabakal na dun sa tanan niya sa ngasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs kay iban pang mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Kalamoon sa mga pauli nga OFW mahimo magresulta sang second wave sang COVID-19. Samtang Presidente Duterte paimbestigahan ang ginaligar overpriced nga test kits para sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita o Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya
ila natubo ukon kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Posible nga ang kadamuon sa mga magapauli nga overseas Filipino workers mahimo nga magresulta sa second wave sa coronavirus disease o COVID-19 infection sa pungsod. Sunod kay Secretary Carlito Galvez Jr., ang mga nagapauli kag papauli pa lang sa pungsod nga mga OFWs ang kalabanan naghalin sa Estados Unidos, Italy, Spain kag pila ka parte sa Middle East. Doa pa ni Galvez, sa kadamuon sa mga pauli nga OFWs, mahimo nga may pagsaka sa kaso sang masakit. Sa karon naglambot na sa 30,000 ka OFWs ang nakapauli sa pungsod, nga ginpaidalom sa COVID-19 test kag 600 sa ila ang nagpositibo. Kalakip naman ang 97 ka mga dumuluong sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa pungsod. Sunod sa Department of Health, sa nasambit nga kadamuon, mayara sang 60 ang naka-admit, 21 naka-recover kag may 8 nga napatay. Ang 97 ginabuusan sang 32 ka Chinese, 13 ka Americans, 5 ka Japanese, Taiwanese kag Indians. Samtang ang 39 gikan naman sa iban nga mga pungsod. Ang masunod natin nga COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Ginpahayag sang Food and Drug Administration nga hindi na available nga mabakal ang coronavirus disease COVID-19 test kits nga himo sang University of the Philippines National Institute for Health matapos nakitaan sang minor defect sa reagent nga gingamit sa mga kits. Ginkumpirmar ni FDA Director General kag DOH Undersecretary Eric Domingo nga gin-recall sa manufacturer ang mga test kits matapos ginsumater sang UP para sa validation. Sa itong bulan sa Abril, ginaprubahan sang FDA ang locally made kits para sa commercial use matapos nga ini ang gintest sa Philippine Genome Center. Apang samtang ginapaidalom sa validation sa Research Institute for Tropical Medicine, nadiskubrihan nga 30% sang kits ang nagwa nga indeterminate ang resulta sa paghibalo sang specimen kung bala positibo kung negatibo sa coronavirus. Sa dugang nga investigasyon na ibaluan man nga UP-developed test kits ang kontaminado. Samtang sa tion nga liwat makadevelop sang panibagong nga batch sang COVID-19 test kits, liwat ipaidalom pa sang FDA kag DOH ang test kits ang tistugutan nga ibaligya sa publiko. Ang among test kits ang nagabalor sang 1,250 pesos kada isa, sa din mas barato sang sa mga nagikan sa iban nga pungsod nga nagalambot sa tag 6,000 pesos ang kada isa. Ginpanubuan naman sa Philippine Health Insurance Corporation kung PhilHealth ang presyo sa ilang testing package para sa COVID-19 patients. Sunod kay PhilHealth Chief Ricardo Morales, malapit sa tunga ang ginubo sa presyo sa package kung yara sa
4,200 pesos gikan sa 8,150 pesos. Sa naibaloan, ginapaimbestigahan na sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaligar overpriced testing package sang PhilHealth matapos na diskubrihan nga doble ang presyo sini ikumparar sa presyo sang pribado nga testing facility kaangay sa Philippine Red Cross. Paimbestigahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang indeligar overpriced nga COVID-19 test kits. Ginkumpirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque ang nasambit nga desisyon sang Presidente matapos nagpabutyag sang concern angot sa report nga overpricing. Suno kay Roque, luyag sang Presidente sang sabat kag investigasyon tungod hindi niya mahangpan pareho sang kadamaan kung nga tama kadako sang discrepancy. Una ang ginbuksan ni Senator Franklin Drilon ng isyo kagin pangabay sa Department of Health nga usisahon ng testing package sang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth. Suno kay Drilon ang PhilHealth nagabayad sang 8,150 pesos kada test, mas doble sa presyo halin sa pribado nga sektor kaangay sang Philippine Red Cross nga mahimo makapatigayon sang test nga yara lamang sa 4,000 pesos ang bili. Ginapamatukan sa isa ka mamalida ang plano sa Department of Education nga mag-resume na sa klase sa Agosto 24. Sino kay Quezon City Representative Hipolito Castelo nga dapat hindi anay pag-ibalik sa klase ang mga estudyante tubtub wala pa sang vaccine batok sa COVID-19. Dugang pa ni Castelo kon basehan ang eksperyensya sang iban nga mga pungsod, wala nagapili ang virus anuman ang edad sang tawo. Parehag pa ni Castelo nga ini ang pinaka-safe nga himuon para sa mga estudyante. Samtang hindi na pagpalawigon pa sa Bureau of Internal Revenue ang deadline sa pagbayad sa buwis. Ino sa piyak nga ginapaidalon pa sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila kag Laguna, samtang ECQ naman sa siyudad sang Mandaue kag siyudad sang Cebu. Ginamendahan sang BIR ang ipagawa nila ng Revenue Regulations No. 11-2020 nga ginasaad nga kung may extension sa community quarantine, palawigon pang deadline sa pagbayad sang buwis sa sulod sang 15 pa kadlaw. Ginpahayag ni BIR Deputy Commissioner Arnel Gubalya nga sa piyak nga mayara pa sang community quarantine apang hindi na mapasugtan sang Bureau ang panibago nga tax payment extension tungod kinahanglan sang gobyerno ang pondo. Ginatugyan naman kay Presidente Rodrigo Duterte ang kapalaran ni Department of Health Secretary Francisco Duque. Ginpahayag din ni Presidential Spokesman Harry Roque kasunod sa mga panawagan nga manaog sa pwesto o kung kakason si Duque. Sunod kay Roque, si Duque ang nagaserbisyo sa gusto sang iya appointing authority kag hindi sang presidente. Dugang pa ni Roque nga sabton man ni Duque sa husto nga forum ang mga alegasyon batok sini sa iya. Sa karon nag-apelar si Roque nga pabayan si Duque nga tungda ng iya trabaho, ilabi pa nga mayara sang pandemic sang COVID-19 sa pungsod. Ginpahayag sang Malacanang nagapabilin nga organisado ang information campaign sang gobyerno may angot sa COVID-19 response sa piyak sang confusion nga nadulot sang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang Pilipinas nag-eksperyensya na sa ikaduhang wave sa pagsaka sang kaso sang virus. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, base siya paglantaw naka-organize ang information drive angot sa COVID-19 response apang posible nga sadtong Senate hearing may pila ka nagsala kag lain ang ginpahayag. Una diri ang Malacanang, iban pa nga government officials kag health experts ang wala nagpabor sa anunsyo ni Duque nga mo man ang rason kung nga iya ginatag ang pungsod yara pa sa first major wave sang sustained community transmission. Ginkumpirma naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginkaka sa pwesto ni Presidente Rodrigo Duterte ang Assistant Secretary sa Office of the Civil Defense nga si Christopher James Purisima. Sunod kay Roque, lack of confidence and trust ang rason sang Presidente sa pagkakas kay Purisima. Magluwas diri wala sang iban nga ginhatag nga rason si Roque sa pagkakas sini sa iya. Naibaluan si Purisima nagserbe pasadto nga spokesperson sang Task Force Bangon Marawi. Sa kalapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, nakumpiskar sa Bureau of Customs ang 2 ka tonelada sang wala marehistro nga mga bulong kag expired nga mga food and meat products sa ginatagayan nga operasyon sa 13 Martires sa Cavite. Sa report sa BOC, ang mga bulong ang wala sang required clearances gikan sa Food and Drug Administration nga isa ka indikasyon nga hindi ini safe nga imnon. Wala naman ng palayag sang customs kundi nagikan ang mga bulong. Palayag sang BOC ang iban nga shipment ang mga unregistered nga bulong nga ginabulanta may kabuhaton nga 350 kilos. Samtang ang mga expired nga pagkaon kag meat products ang wala man sa nakaigo nga health permits suno sa BOC.
Ang operasyon ang may koordinasyon man sa FDA, Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kag Commission on Audit. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inaabon posible tapikan ikaw sang balatian nga Sa aton lang ka nagagamit sang CL777, siguraduhon gid naton nga original ang aton nga mabakal. Kay man kadamo sang ginabaligya subong nga hindi original nga CL777. Man ining original nga CL777, gindugangan pagid sa mga ingrediente pareho sang 26 mg ang vitamin C, para nga mas makahatag pagid sang dugang nga benepisyo para sa aton ikang lawas. Amo na nga tungod sang kaepektibo sining CL777 damo nagasunod. So siguraduhon naton nga original ang aton nga mabakal. Ang hindi na original nang nasunod bala sa 500 ml nga sunod lang sang mineral water tapos butangal nila 375 ml hindi na sa original. Ang original niya 375 ml gina hindi sa 500 ml nga mineral water. Wala man ni ginasulod sa lipid nga botelya bla. Para lang na sa whiskey ang lipid nga botelya. Amo na nga ang inaya hindi ni sigurado ako mo hindi na siya original nga CL777. Kag wala man ni ginalibod mabakal mo lang niya ang original nga CL777 sa mga authorized outlet nga mga botika malapit lang sa inyo lugar. So wala ni siya pamalay-balay, wala ni siya ginalibod ang original nga CL777. So mag-original nga CL777 ka na kaysa original nga CL777 laging panalo. Maxine Magalona ginako nga na-diagnose sa isa kasay sang psychological disorder. Kagkaroon sa atong balita special aton hambalan ang mga tips kung paano pakaunon inyong mga pida nga mga bata. Inataran sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba na? Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, patay ang 107 ka pasahero kag crew matapos naghugpaas ang passenger plane ngayon na panagihan sang state-run nga Pakistan International Airlines malapit sa southern port sa syudad sang Karachi. Ang eroplano nagtupa sa residential area sang syudad. Sunod kay Karachi City Mayor Wasim Akhtar, 5-6 kabalay ang naguba matapos natupaan sa naghugpaas nga eroplano kag iya pa ginahibalo kung pila ka persona ang napektuhan tungod sa natabo. Sunod kay Civil Aviation
Authority spokesman Abdul Sattar Kokar, ang eroplano nga nag-abot halin sa syudad sang Lahore ang may sakay nga 99 ka pasahero kag 8 ka crew members. Dugang pa ni Kokar sang temprano pa nagpabalo ang piloto nga mayara sang engine failure ang eroplano kag gintinguhaan sini nga maghugpa sang 2 tubtob 3 ka beses antes pa man nagugpaa sa residential area malapit sa Gina International Airport. Sa balita naman sa patag sa pangnegosyo, ginbasura sang Energy kag Finance Department ang rekomendasyon nga pag-suspend sa pagpangolekta sang 12% value-added tax sa bill sang kuryente sa tunga ini sang COVID-19 pandemic. Sa Joint Congressional Energy Commission hearing, ginpalayag ni Senator Risa Hontiveros ang rekomendasyon sa Senate Tax and Research Office nga ipaiway ang VAT collection samtang nag-recover pa ang pungsod sa pandemic. Apang sunod naman kay Energy Secretary Alfonso Cuse, mabudlay nga suspendihon ang pagpangolekta sang tax bangod kinahanglan sang gobyerno nga magtipon sang pondo para sa COVID-19 response sa Pilipinas. Dugang pa mabudlay nga isuspend ang VAT bangod posible nga madulaan ang gobyerno sang makuhaan sang pondo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 75 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 centimos. Samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 62 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Aksyon Boy, ginabulgar sa aktres nga si Maxine Magalona nga na-diagnose siya sang complex post-traumatic stress disorder o kon si PTSD. Tisunod sa actress Aksyon Boy pagi. Ano ka na? Dali lang gid bala. Paagi sa pag-post Aksyon Boy sa iyang Instagram account nga isa ini ka psychological disorder bangod sa malawig kag sulit-sulit nga interpersonal trauma. Duga pa sa actress nga sa mga nagliligad nga tinuig nangin pala hubog ini siya kuno Aksyon Boy nga nagtugas sang embarrassing tantrums. Nga naglambot na Aksyon Boy. Oo, nagapanumbag, nagapanipa na siya. Siglalon gamaoy. Gapanumbag na siya sang mga pertahan kag pero mga ano malang ginasumbag hindi yung mga tawo niya. Pertahan mo lang. Kag hibi bala Aksyon Boy nga singgitan wala siya kay Intende. Kung ano kunong ginhalinan sang iya hibi nga. Basta mahibi lang siya. Oo, kag iya na kuno pamagi Aksyon Boy nga. Basta kon man parta para suma isa man dang atong pagkapatay sa iya nga amay. Dugay naman to. Gani no interpersonal. Gani. Amo na siya. Ginabisuhan ni Maxine Aksyon Boy ang mga persona nga may kaangay nga problema nga magpangayo sang professional help. Psychiatrist naman psychologist. True. Balita sa sports. Nagpahanda man sa Casino Olympic official nga magapakatubang sang dako nga problema sa pagpatigan sa Tokyo Games sa masunod nga tuig. Ilabi na nga wala sa gihapon sang vaccine akong bulong nga makatap na sa COVID-19. Sunod kay John Coates, appointment sa International Olympic Committee para sa Tokyo 2020, posible na umpisahan sa mga opisyal sa maabot ng Oktubre kung paano madayon ang hinampang sa Hulyo tuig 2021 kung magapadaan pang pandemic. Doon ang paginpalayag ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe nga hindi na mapaisol sa liwat ang Tokyo Olympics. Sunod kay Coach, isa sa makita nga problema sa magbukas sa hinampang masunod nga tuig kung wala sa gyapon nagtapos ang pandemic kag wala sa vaccine, amo ang pagpaidalom sa screening sa mga athletes gikan sa 206 ka mga pungsod. Iya man ginpalayag nga may 11,000 ka athletes ang ginapaabot, 5,000 ka technical officials kag coaches, 20,000 ka media, samtang 4,000 lang ang matinaw sa organizing committee kag may 6,000 ka volunteers. Sa mabot ng Oktubre, kung wala pa sang pagkaganagan ng pandemic, magaplano ang komitiba sa matikang ilipatuman kag himuon agud madayon ang Hulyo tuig 2021 nga Olympic Games, samtang ginapatuman ang health protocols. Balita Espesyal! Happy Saturday! Wow. Abi mo masingita naman ko ay. Para iba naman wala ako. Ito pero lang taga-singitan. Mabala sila ka ng alarm and scandal. Sabi naman, Happy Saturday! Amo lang siya dapat. Kaya ang Balil Action Boy, ang ano ko no, ang energies ng tao, hindi niya ma-determine sa the way siya maghambal. Amo lang ko na yabi kadalanang Pilipinas. Kaya kapit pangi mo nga daan nga rito sila ano mo na ako. Doon ka alang-alang. Doon ka mga earring nga daan earrings na mo na. Doon ka alang-alang blang kuha ka da mag-isang dalo. Oo, hindi do ka saan mo lang baka lang earrings mo man? Well, sa Facebook followers na to makita nila no? Sa radyo abi hindi mo. Abi ganiguro nila galupad ang
Ganun pa na nga rito sa... Sila kong yung mga material sa imo sa rito. So, hindi na sa among sa paypay nga sileg. Hindi man na mas ano na iya, mas namin niya. Oo. Di ko ano yung sa paypay nga sileg. Ako na miya, ako mas nga rito. Ko comment down below. Kaya istoryahan ta na. Ano para wag sina? Tassel earring. Tassel. Tassel, T-A-S-O-L? Pero... tassel. Taningin bisol mo na. Ang tassel is T-A-S-S-L-E. Ako na ang spelling yan. Nakita mo ng mga sa mga manggarano na wala nga kortina, Aksyon Boy. Ang mga ginahigot na wala ni. Amo ni siya, na. Gusto man. Hindi, doon naman ko nakalikod, hindi ko na nakita. Actually, hindi na klase sa mga... Tadlo nga. Hindi lang kong kwarisma. Ano? Ang sa mga... Ang ginagawa mo na. Hindi, sa kwan ba lang, sa may-aran na ba yung mga duaw, mga lokalok, sa mga pasos. Ang mo na siya sa puntas na blanca. Sa puntas na. Dadran na may mga lokalok sa mga pasos. At least creative, di ba? Nahin mo na siya earrings. Gusto mo man eh. Alokalukan, tanakaroon lang. Pasos na blanca. May black ko to wala ngayon, tapos mo. May black ka daw paypay. Lain ni siya mo. Kaya di ba, doon na-cancel ang summer, Aksyon Boy. Di naka-summer look ko subo. ARB Beach Resort, charot. Kita ko man Aksyon Doral, kasi Aksyon Doral, may ato ba ito yan, tipulon to yan. Tassel man na panawa? Tassel earring. Basta mo ni nga material, tassel na siya, Aksyon Boy. Hindi material, ang shape to yung tipulon naman itong iyayan daw. Adlag ko to yung kwan. Kwanto yung bangles? Ano naman ang bangles yan? Lain na yan, do steel lang na siya yung bangle. Ari, ako may mga amon ni do may mga buhok-buhok. Ati taso to yan. Kahit sa Doral, guro yung bangles to yan. Ano to? Do below, wala ko kita. Bigyan wala kami kakitaay mo. Sa Singapore, sa Dagapuli, ako sa Malaysia. Ang balas ang batchmate mo nga si Miss Lilian Bermudez. So nice. Need ko ng earring ko sa ballroom dancing niya. Correct. Gamaw. Nakabangga nito mo kay kalabay-labay. Okay. Sa atin nga balita, special Aksyon Boy, mga tips kung paano ni pakauno ng mga pida bilang mga kabataan. Usually, basta bata, Aksyon Boy, no? Pida, gid yan, no? Hindi man na. Depende sa bata. Ang akong bata doon, makagipida. Sige, depende sa bata. Okay. Ginapunggan mo lang gani. Oo. Ispo huway man ka. Hindi mo siya ka. Yung bago pa lang gani. Ganagana lang. Okay. Renz, ganagana lang, Renz. Ang una, Aksyon Boy, hindi ko na pagpakaunon sang tamis. Tamis. Bangod ti nga dumaanad, bala Aksyon Boy, ilan kita sa mga lagko kita, magtaon tayo tamis, daw naman taga na magkaon. Oo, amo na no. Dapat ulihin na lang sa ipanyamis ang ginatawag. Yamis na siya. Kaya ko na Aksyon Boy. Tapos, arang isa pa na ko no sa rason, kis ang dumataas, bala ang timpla sang bata. Nga bata pa lang. Timpla? Ano ba lang, balila? Timpla, gidya timpla sa mga pagkaon, bala. Kaya kunanan sila tamis, tapos ila nga, timpla, Akin lang na, asinon mo na siya. Or tamis. Amo na bala Aksyon Boy na. Ti kung hindi na nila gani gustong sabor, hindi sila magkaon. Correct. Ikado Aksyon Boy, hindi ko na pag-akigan. Samtang nagakaon. Hindi makiga. Kay matrauma na ako ng bata. Ako na wala nakigan mo kasi gila nga kaon na. Pero na dyan, hindi pagkigan. Hindi pagkigan. Kaon kang kwan. Kaunutan. Ano na yan, wala ka. Kaga Pinoy etiquette, actually, Aksyon Boy, nga kung ara gani, sa hapag kainan ko, no, it's a time sang family bonding. That's why nga hindi dapat mag-cellphone. Dapat. Hindi pag-akigan. Hindi pagkigan. Hindi pagpamangkuton sang grade siya. Oo, nagka-count. Hindi mo stato grades mo. Tapos ako kaon. Wala ka wrong. Ako na Aksyon Boy. Basta tong kwan mo, grades mo to daw, mati ko daw. May kan man tok pasarg mo. Hindi na ako nag-sakto. Kahit timahamba ng bata nga, hindi na ako tumagkaon or hindi ko magtungan sila kaon. Tungod nga, basi, ano naman ang madumduman. Magsiling sila nga, manyaga na, karoon lang ko, busog pa ko. Hasta hindi na lang magkaon. Tapos kung limitado. Kaya sa pinsan na niya. Mangkuto, naman ko ako sa grades ko. Naman ako madumduman karon. Ano naman ang madumduman nila karon na mas limang. As nang ano ka naman to kuno sa kwanto na sa kapag kaon di niya nami nga muna. Ano naman to kuno kwanto no to ko naman to sa kwanto. Hindi. Tapos kaon pwede Aksyon Boy. Sa gympo sang kaon yan atonte may kwarta ka pa da kay. Ama mo na dahil ganahan. Para pagagan sa kaon di ta kay basi mo makamani naman. True. Amo na siya. Good parenting.
amo na siya. Ma. Ang next action boy, ang ikatatlo, kung jutay lang ganing pagkaon nyo, syempre, especially subong ang COVID-19, medyo may tipid-tipid. Ang mga bata, ginabla action boy, kung kulang gani, dapat pa imnon gid gatas para kuno malagas ang sustansya nga kulang bala action boy. Okay. Kag kung pida mangid ang bata, gatas mangid ang action boy mo. Tinga ako nga pida, yang nga gatas pag daw. Hindi mo niya pida. Renz, tama na. Tapos kaon gatas dahil na gatas. Hindi mo siya pida, pero ti gatas pag siyaw. Kita mo dubli-dubli ang sustansya. Kita na doble ang sustansya. Teka, mo ko dati. Ang next action boy, kung itupad mo kuno ang bata mo sa bata nga grabe magkaon. Correct, I would agree. Ang mga bata, ibang gani bala, ibang kundi ang bata la daw hindi kapida. Agaron la tong piyak balay nila tong plakaon nga bata. Nya dito dadi kakaon kay namian mo na sa mga iban ka kaganahan sila kung ang tupad nila may gana man. Kita mo si Renz pero may gina-imbitar sa piyak. Kasi gani ka paminsan lang do parkilahan ko na lang sa kung way pida bata mo, parkilahan ko na. Para malat na, no? Tapos ang action boy, na-notice ko, like sa akon nga utod, na-notice ko sa akon utod personally, kung sagwa kami gani magkaon, damo na siya magkaon, pero kung sa balay gani, pilian. Yung jutay siya magkaon. Kasi sa sagwa, pero kung sa mga restaurants, pwede man pagwa lang mo lang misa eh. Sagwa balay lang. Oo, kay gwa mo na Hindi magyapon amo, kay ti, takaan siguro sa mga palariyo na tsura. Si Rancia. Si Rancia. Si Rancia, mas kandiin lang. Sagwa kay sa sulod, kay sa... Ang dami pag yung sagwa, kami pa sa mga buffet na, Hindi ka maperdi siya. Hindi ka maperdi na. May style pa na akong isang, kung di ka buffet kaon, yung mapasiya ko, siya na sana. Tapos second wave. So, balik naman second wave. Good. At least, binadalo mo sa mga buffet. Hindi ka maperdi. Bawi. Oo. Sa imo ya. Bawi man sa imo, ako mga ilimno naman ya. Sa mga tubig, grabe ka pala ng tubig. Na-notice ko. Kita mo do. Salbabita. Okay, next. Himuon ko na action boy. Kung amo to hamba ko gina, kung tigkalaon gani. Amo to hindi pag-awayon, hindi magsinggitanay. Himuon ko na action boy nga sadya ang inyo atmosphere. Oo. Sadya. Ano man hindi man galalabog sa kanila wala ha. Kasi wala ko. Galalabog ang mga pinaksyo bangros. Tapos kasi tama ka sadya, wala mo pinaksyo ka bangros, sige na usap yung wala galalabog. Sabi ka pinggan sa utod mo, sa pagtimo yun, wala ini sa bursa pinaksyo. Dito nag-glass eye na ni pinaksyo. Doon na usap na mayo. Ew, charot. Ang next action boy, kung mga utan kuno ang sudan. Amo ginang contraction boy mo sang mga kabataan bala. Hindi kayo balukang utan na siya. Dapat ang bata sa gamay pag ina-train mo na mag-kaon. Correct. Kaya kung hindi mo na siya mapilit, kung huwag mo na siya naanad, huwag siya ma-train na kaon sa utan. Pero sa amo niya, isang gamay, ti utan, ti daw ay problema, magpakaon utan niya. Kaya ina-train mo na sila mo. Kaya actually sa matuto ng utan, mapait gid man kuisa mo daw din man sa kuan. Pero kung naanad ka na, napangita mo na gani. Correct. Kisa gani sila pa nag-request, hindi na way na taga kuan na, way na taga laswahaw, way na taga dapat anaro no. Gamay pa lang panaro ng bata. Tiyan mo na may tip direction boy nga para matamat kuno. Una-una, syempre do ka something new wala sa mata sang bata nga ti nahadlok is magtistingon. Ipinuhon kuno action boy pag chop da. Like for example, pwede ka maging creative. Kaya para makaon ang bata ang kita mo sa mga Japan action boy, mga bento box na bala. Di ba ila panyaga ang kanon ginabutangan seaweed para maghimo tsura panda. Ang carrots nila ginaslice nga do magdulunggan na mga action boy para malingaw ang bata. Magkaon hindi ko tungkol mo sa panda kaunon man. I-frame mo na lang dapat. Pero dito sa ila, doon muna na siya action boy ang nakasanayan. Dili sa aton niya, basta pagsuka daw na. Pag gamay pala sa bata, panara lang. Kaya sa uli na, hindi ka na maugtas mo pagkaon sa utan. Pero kung paanano, muna lang sa gamay, paanaro mo na sa mga bacon, mga mga ready to eat ba lang, mga ginaluto lang ba lang. Mga corned beef. Frozen foods, canned goods. Wrong na siya. Ang reaction boy, dapat
ano ko no ng skilled gid ang gahimo or like sinana or maka-discover Chef ka man ka kay gid ya? hindi man gid feeling chef or chef pwede lang. Syempre mga nanay naghihimo gid action boy sa balay mo. Kay tarawa balaw himuon ko no attractive ang mga utan kay parehas ko no sang cauliflower himuon mo itsura fried chicken. No kamudlay na giniyahaw. Napagbasa ko doon naglibo ko. Paano ko na may okay na yung mga suggestion nga mo na kay kisaya pa sa mga ginika na. Way ka pa gani mang laba ka pa to ba. Oo. Ano ka pa to may chimpo ka pa gini. Palibo paano ko ni sa may mo fried chicken. Pwede ko ro sabor fried chicken. Gali kay kalaway na makisa action boy nga matabunan kita sabor sang utan. Na ano na siya bala sang condiments then etc. Ti bad for the Kung health. makita mo sabor fried chicken kundi manok na. Fried chicken ang gid. Kasi iba lang ka na ibla sang halunin ko nga nya ka daw manok ang ngito tanong sabor niya daw manok. Kaon lang ko manok kung daw manok lang sabor sa halo. True. Ko sa halo ya. Daw halo ka. Kaya may ara sa una mo halo ginakaon na ba? Hindi ko wala ko na ikakaon mo kay no hindi ko bala namian. O pa ko katilaw actually. Patilawan ta. Tinamamangkot ko sila. Kung sabor sa halo niya daw manok pa rin. Kaon lang ko manok kada manok ko lang. Tsakto man. Ngay pilit mo yung kagalingan mo. Pilit ko gito sa halo kay daw manok mo lang li sabor ya. Oh, correct. Unless nga lain gito saya. Pero mas hindi ka nga daw manok ang sabor ya. Kaon na lang ko manok. Oo. Dapat ha next time magpamangkot sa action mo. Tapos sabi doon halo gid saya ang sabor. Ay para ma-curious gid siya kasta nga ma. Halo gid ni sabor sang halo man. Di pag siling nila nga sa una mo na mo. O kape halo din namin hindi ko ya, anong sabon naman? Daw manok. Ako lang ko yung manok. Nga baka nunog ko sa halo. Amo man sa paka-action boy, di ba? Balila, daw manok lang ni sabor. Hindi ko manok. Pariyo lang magyapon, may leg part. May dupakpak man siya, no? Ano naman? Oo, naman na siya ha. Tapos action boy, ang ikawalo ko, no? Batuno na lang ko, no? Ang kamatuoran nga may mga bata gid nga pilian sa pagkaon kay ang dila kung pilian sa pagkaon ng bata pilian mo mas la pagkaon pilian mo mas hindi mas balo ka pilian sa pagkaon ipilit mo ginaya nga hindi sa kauyon mabas hindi na lang siya magkaon kaya kinang lang magpili kay ng alternative man sa ang sustansya hindi pa i-sacrifice hindi pa ang sustansya balagag mga minerals ang nutrients da hindi mo pa i-sacrifice nga the same nutrients magyapon ng baton sang lawas ya hindi kay kumo hindi siya kasaw sa utan tagaan mo siya sa mga corned beef correct lahinan na siya ano naman to ka wrong ha hindi ka kauyong kaliutan no so ano ikaw ma-adjust wrong hindi man naman tamaton mo mabalom mo nga okay makakaon ka isa ka bacon kung makakaon ka isa ka broccoli depende na sa action boy mo sa pag-train kag sa pagdisiplina man sang ginikanan kailangan gali i-negosyar mo siya i-negotiate siya gusto mo rin kaon ni Dana kaon ka na kami amo ka na okay sa akin mo ko na na-blows ka action boy labi na gitsubo ang mga bataan grabe ka teki gusto mo mag-cellphone kaon na ang utan. Naman action boy. Kiti makaon mo lang gali nila. Wala utan, wala cellphone. Correct. Wala FB. Ya Twitter ya. Twitter ang bata. Kabila mo Twitter, Instagram. Tuluan ka pa sa mga kabataan sa mga grabe action boy. Ang last na lang action boy, ang bata ko nung ginatawag nga natural nga may hunger center kag thirst center na sila sa ila nga mga utok. So, kung gani action boy, kung mag-approach sa imong bata, hindi mo pag ipilit bala nga amugin ni inumo niya kasi mga shake nga malunggay da. Ako mga juice nga mga malunggay ano na iyaman. Amat-amaton mo lang kung gusto mo impunan mo abis ang damo nga tubig sang sa volume sang malunggay. Matamat oo. Hindi siling nga ipa-inom mo gina siya nga Im na nakadaan ang kuwan ko daw, ang himo ko da. Puga ko da nga marguso. Oo, pilitan maguso. Pait yan. Ano naman? Standby na kita. Ay, dali lang. Good morning, anay, kay Jean Buerom. Sa kay puro ko ng classmate Sara Escoban, Torco Junco, Maing Aga. Sige. Sa kay Mike Galilibuon. Mike. Kuwan ko niya, barkada ko niya. Mike. Ato niya.
Dato niya. Oo. Kay Tita Margarita Umali, kay Tita Mimi Martinez dira sa Tampa, Florida. Good morning. Good evening guro sa ila. Okay, ari mga listahan. Grabe gina dala siya naman. Pero kay Sir Renny Boy Hayawon sa do exam dira nagapamati gid. Kag ang iya papa nga si Tatay Romulo Hayawon sa Barangay Cadiz Viejo. Kag sa nagaisahanon connection boy nga babae gikan sa Negros Occidental nga nag-graduate sa PMA. Uy, congratulations kay Second Lieutenant Fema Gilang Gimay. Gikan kay Grace Foss. Taga wala na butang, taga diin siya. Basta taga Negros Occidental. Congratulations. Azucena Sensil sa Himamaylan, good morning. Cory Vidaha 2 AM sa Kuwait Action Boy naga-watch gid siya. Gaulat siya kuno hasta mag 2 AM na. 2 grabe. 2 AM sa ila sa Kuwait. Kay Sherilyn Javier, kay Mama Jean Kunos, kag kay Maria Angelica Javier, kay Tatay Duming Cordova and Monteño family, Lito Dayap from Punta Taytay, Pantaras family sa Tangub kag Silay, sa Duran sa Sumag, Belian Vargas family, greetings from Micol sa Isabela, Sarah June Begasan family sa Silay, good morning kanami. Iko sa akon nga earrings. May message ako na nagaprotesta ako nung yung True, nagaprotesta. Wala ka rito. Dumanukob siya, no? Ang maganda siya dapat. Tiyo may mga, i-barter ko kunong akon nga earrings. Sa kay Lilian. Actually, si Lilian na dito sa, sa Australia. Kuha na sila nang daw, sa mga bayo, mga gowns, mga amuna sila, mga fashion, na siya. Ang iyang business nito, anong tabos ni, hala mo, Gid! Oh my gosh! Alam mo, Captain na picture na ka nanay, bago matapos. Captain, kay kay Tita Michelle Baikin, Jack Balan Birador, simple lang na sa pida. Pagutman dapat. Ay, hindi man pagpagutman. Nakagudlay man na. Hindi mo kaon siya mo niyo. Bayda, magutom na makaon na siya. Amo na kalamanan sa mga Pinoy nga nanay. Sige, anong kinakanta ko? Anong kinakanta? Ka-funny. Sige, ate, paano ka nakano? Buligan na ka. Sige, okay na? Sige, go. Ito naman siya. Inyong mamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.